Sa number 5, drivers ng AUV nga nakabunggo sa isa ka engineering graduate ang nagsungka na sa PNP. Sa lakyan niya gingamit sa driver sa matabo ang insidente, iya nagipakayo sa magsungka siya sa pulis. Yaring report ni Marcian Muyko. Matapos ang masobra isa ka semana, nagsungka na sa otoridad ang driver sang pula nga AUV nga nag-hit and run sa engineering graduate nga si Prince Joaquin Relatos. Si Relatos ang papuli na kuntani isang gabi isang Disyembre 22 sang mabungguan sang AUV sa Circumferential Road ang iya ginasakyan nga tricycle kag nagrekta sa piyak nga lane kag nabungguan man sang nagadalagan nga truck. Ini ang nagresulta sa kamatayon ni Relatos nga wala na makasaulog pa sang Paskwa upod sa iya pamilya. Nakaluwas naman ang driver sang tricycle. Mabaskog nga ginpanawagan sang pamilya, abyan kag mga himata ni Relatos ang hustisya kag ang pagsurrender sang AUV driver nga gilayon nagpalagyo matapos ang pagbunggo. Silang naghimo pa sang social media page nga Justice for Prince nga isa man ka hit and run awareness campaign. Kahapon, nagsurrender na sa PNP ang 41 anyos nga SUV driver nga si Ayan Roy Hucalla nga mong nakabunggo sa tricycle kag gintunaan sa pagkamatay ni Relatos. Wala naman siyang ganong sinabi. Sinasabi niya hindi daw niya alam na may nabangga siya. Nagulat na lang daw siya na may sira yung sasakyan pag uwi niya sa bahay. Pero siyempre, makalapa tayo ng ibang ebidensya para mapailan siya ng kaso, no? Pag-surrender sang suspect, nakita nga iya naman ginpakayo ang panguna nga bahin sang salakyan nga nakabunggo sa tricycle. Company driver lang suno sa pulis, si Hucalla. Siguro kaya niya pinagawa para maitago yung nangyari. Yun yung in the first place na pumapasok sa investigation natin para maitago at hindi hindi siya mapinpoint, no, kung siya talaga nakabunggo hindi. Mismo ang iyaman himata ang suno sa pulis nagpilit kay Hucalla nga mag-surrender sa PNP. Siya ang wala na ma-detain bangod sa naglaps na ang reglementary period. Pero suno sa pulis, ila na lang ginakumpleto ang ebidensya para mapasakan ang kaso bato kay Hucalla. Ang mga himata ni Relatos ang nagpalabot naman sang ila pasalamat sa mga nagbulig sa pagpangamuyo kag pagpanawagan nga matagaan hustisya ang kamatayon ni Prince. Ila man ginasiguro nga ang driver sang AUV ang mapasakaan sang kaso. Marcian Muyko para sa DG Cas Negros.